Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May mando nagikan sa National Electrification Administration o NEA nga hindi na pagdayonon na ang plebisito sa CENECO weekend matapos makakuha sa nagakaigo nga boto para sa JVA sa tunga sang CENECO at Prime Electric Holdings Incorporated. Yaring report. Ginanunsyo ni CENECO Acting General Manager Attorney Arnela Pore nga may mando nagikan sa NEA nga hindi na pagsigihon pa ang plebisito sa CENECO weekend. Ini matapos makakuha na sang 98,591 ka mga boto pabor sa joint venture agreement sa tunga sang CENECO kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ukon 55.31% sang total nga 178,236 ka mga voters nga mga consumer members. Ang no ang nakakuha naman sang 6,899 ka mga boto. 48 ang spoiled kag may duha ka mga nag-abstain. Gani sa meeting sa Board of Directors kay nasang aga suno sa kay Lapore, ila naging kasugtan nga ideklarar na nga natapos na ang plebisito. In this morning board meeting, this board of CENECO convened and declared, pursuant to NEA's authorization, of the conclusion of the plebiscite and the remaining voting dates set on September 2 and 3 is therefore dispensed with. And no longer, there will no longer be or no more voting or plebiscite to happen. 50% lang nga boto ang kinahanglan para matigayon ang JVA. Sa subong sunod sa kay Lapore, franchise gikan sa kongreso na lang ang ilang kinahanglan. Kung i-grant sa kongreso ang franchise para sa joint venture agreement, pagkatagon ini nga Negros Electric Power Corporation. Para kay Lapore, ang iningalihok ang isa katikang para sa mas gin-improve nga CENECO. CENECO, as well as the management through my leadership, is expecting that this could bring a better CENECO for everyone. And hopefully the Congress will grant the franchise and eventually give the GBA a chance. Meantime, we will work hand in hand with our future partner to address some immediate need of CENECO. Damlag pa, ginsiling sa grupo nga nagapamatok sa JVA nga maga-file man sila sang reklamo nga naga-question sa lapnagon nga proxy voting sa natabo nga plebisito. Ginaabi-abi ini sa CENECO management pero ginapreparar na karon nila ang mga dokumento para magpasaka man sang kaso batok sa mga persona sa likod sang pag-take over sa CENECO nga nagalakip sa mga empleyado nga nagkonsabo para matigayon ini.